Te, nahidlaw gid ka mo. O ko nang iban sa inyo nagapaminsar. Ay, wala siya kayo sang video nga kadamo sang issue. Ari na, may video kita kag sa subong nga video. Salamat Kim Chu. Pero antes sina sagay mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsuporta kag pagpadayon nga paglantaw sang akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kung nagapaminsar kamo kung nga wala ako nakahimo sang video, sa totoo nga istorya, nagalain ang akon nga pamatyagan. Kay kung mag-post ako sang video, may mga tao gid nga wala nalipay. Kag may mga tao nga awayon ka kung hindi ka maparehos opinion. Gani, naglain ako pamatyaga. Kung naghambal ako siguro, hindi na ako maghimo sa video. Tama na mapahuway ako, anay. Do parehos man sa imo nga totoo di nga pagpangabuhi. May mga tao nga wala gyud nalipay sa imo. Biskan anong himuon nimo, kontrahon ka gid nila. Gani, may solusyon na ako. Tapos nagamba ko nga, mahimo ko blas ang reading mean comments. Tapos nare-reserve ko. Anong comment basahon ko? At pinang-delete ko. Pag pinang-block ko sila. Gani, sa totoo nga pagpangabuhi inang mga tao, ipang-block nyo. Kaya wala ina sila sang maayo nga mahimo sa inyo nga pangabuhi. Mangi negative lang kamo tungod sa ila. So, amo na lang piminsaran kung ay mapahuway na lang ako sa paghimo o video. Pero milagro, pagbogtaw ko, nakita ko yung video ni Kim Chu. Gani ang muna ginhambal ko. Subong nga video, salamat Kim Chu. Sigurado gid ko tanan ka mo nakita nyo na ina nga video. Ang iban sa inyo nagainit ang ulo. Nagaindak ka lang nyo nga dugo sa paglantaw sang iya nga video. Pero ako sa tutod lang, hambalon ta ka mo. Nagapasalamat ako sa kay Kim Chu. Sa duwa ka rason. Una nga rason, si Kim Chu ang naghatag sa akon sang kusog kag kabaskog para ipagpadayon ang paghimo sang video. Kay nga nagahimo ako sang punto por punto. Pero si Kim Chu, wala punto. Pero padayon sa paghimo sang video. Ikaduha, ako madamo ako sa komentaryo. Ang akon komentaryo, nagapalipay sa inyo. Si Kim Chu, naghimo sang komentaryo. Tanan, wala sang may maintindihan. Pero padayon lang siya sa gyapon. Amo na gani nga dako nga akong kabalaslan kay Kim Chu. Kay nga siya ang nag-push sa akon go himo video. Di ba? Base kan ako ginabash, si Kim Chu mas grabe pag ginabash pero baka siya himo video. Base kan wala ga irinangot, wala punto, wala pulos ang yang mga ginapangambal, go himo lang siya gyapon sa video. Sa mga ngalantaw, hambal ko ni Pao Diyos ko, otok gurami. Pag ginahamba nila, amo lang ako nare-resar tuod ina. Hindi pag-ihatag sang Ginoo tanan sa imo. Lantawan na siya. Gwapa. Perong utok ara sa dapa-dapa. Gani padayon kita sa paghimo nga video. Lingaw-lingaw, sadya-sadya.